19, kabilugan nga kaso sa syudad, nagsaka na sa 13. Pagbalik biyahe sang sea kag air travel pasulod kag pagwa sa Bacolod sa Hunyo 1, wala pa sang kasiguraduhan. Sa balita nasyonal, mga barangay officials nga nagapakatubang sang kaso kriminal bangod sa SAP, naglambot na sa 134. Kapin 160 kumapasyente sa Pilipinas nakigbahin sa COVID-19 Solidarity Trial sang WHO. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog nga bahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo magkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpositibo ang isa pa ka OFW sa syudad sang Bacolod sa COVID-19. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 60. Kagin pagwa kahapon sang hapon, positibo sa virus ang isa ka 41 anyos nga lalaki nga OFW nga yara sa naka-quarantine sa isa ka facility. Wala pa hinubuan kung diin ang address ang ika-13 nga COVID-19 patient sa Bacolod. Sa kabugusan, ang syudad may 13 na kaso sang COVID-19. 7 ang naka-recover, 3 ang napatay, kag 3 ang aktibo nga kaso. Samtang ang Western Visayas ang may 108 ka mga kumpirmado nga kaso, 74 ang naka-recover, kag 10 ang napatay. Wala pa sa kasiguraduhan kung makabalik na ang biyahe sang tanan nga sea kag air travel pagwa kag pasulod sa syudad sang Bacolod umpisa Hunyo 1.
Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran magahulat ang syudad sa panibagong guidelines ng ipagawa sa National Interagency Task Force against COVID-19 subong man ang ilawag nga lugar nga ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. Sa piyak nga wala sa guidelines, ginpayag ni Familiaran nga nagpatigay na sang pagsapol ang syudad angot sa kung anong mataboing kaso ngang Bacolod kag Negros Occidental ang malakip sa ipaidalom sa MGCQ. Sinimbaluan ang Bacolod kag Negros Occidental ang nakapaidalom sa General Community Quarantine tubtob Mayo 30 apang ginaligar ng Bacolod City Mayor Evilio Lunaria kag Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi lamang pagpanugutan ng air kag sea travel tungod sa kabalakang magtuga ini sa pagsaka sa kaso sang COVID-19. Honestly, why pa guidelines ang resumption siyang sea travel na kung air travel, why pa siyang guidelines. As to when, wala takabalo. Aha. So meaning, Vice, May ara na interagency task force na guideline sa modified general home quarantine. So ang ako niya nga personal nga opinion na before the end of the month, may mga LGUs kita nga i-declare sa national government sa modified general home quarantine. Ang kabahin sa payag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Nag-abot na ang unang batch sa sweeper flight sa kayang 161 ka overseas Filipino workers sa Bacolod Silay Airport. Last 6:30 ang takna kagabi Mayo 25. Ang unang batch ang indalakipan sa 98 ka OFWs nga taga Negros kag 63 ka taga Bacolod. Ang 63 ka Bacolod noon una gindala sa Graciano Lopez Jaina Elementary School sa Barangay 31. Agud ipaydalom sa briefing antes gindala sa quarantine facility nga gindesignar sa syudad. Samtang ay kaduang batch ng sweeper flight nagabot las 11 kagabi sakay ang dugang pa nga mga OFWs. Maid-id nga ginausisa sa Bacolod City Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bacolod ang mga walk-in complaint nga nagapadulong sa ila opisina agud magreklamo sa anomalya nga pagtagtaganay sang Special Amelioration Program o SAP. Sunod kay CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, kalabanan sa ilang mabaton nga reklamo ang wala pagintindihanay sa proseso sa pagpanagtag sa nga SAP form kag ang iban nga naka-fill up sang SAP form apang wala nakabaton sang kwarta. Dugang pa may iban nga reklamo nga wala sila ginatagan sang SAP form bagod kontrapartido sila sa barangay. Sunod kay Gocotano ginpadalaan nila sa endorsement letter ang concerned barangay agud sabto ng reklamo sang ila pumuluyo. Sunod kay Gocotano mabakod nga ebidensya ang ila ginapakita sa mga nagareklamo agud mahapos sa ila ang pagpasaka sang kaso batok sa mga barangay officials nga may anomalya sa pagpanagtag sang ayuda. May mga binigyan nila ng mga ayuda, yung mga post-related nila at saka yung mga nirit ang mga family members sa mga barangay officials at mga appointed employees sa barangay, ang mga barangay, ang mga nagreklamo sa ibang mga dapat i-qualify na wise na matagal, sila gitang nagreklamo, nagpatatlo sa kusina. Actually, nag-isip sila ng silapit sa bayat and unfair and favoritism na gibimo sa mga barangay. Ang kabahin sang payag ni CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Sa mga duwa pa natin nga mga balita lokal, nakita na ang bangkay sang missing mangisda sa itong adlaw sa Sabado, Mayo 23. Sunod kay Philippine Coast Guard Commander Negros Occidental Head Johnson Benjamin, nakitaan sa mga personnel sa PCG Victorias ang nagalutaw ng bangkay ni Marlon Adige sa baybayon nga sakop na sa barangay na Sidra sa Ahoy, Iloilo, malasingko sang kahapon sang aga, Mayo 25. Duwa pa ni Benjamin ang bangkay ni Adige ang positibo ang inglalas ang iyahimata kagindala na sa Villa Miranda sa siyudad ng Victorias. Si Adige una ang report nga nadula samtang nagapangisda. Sa dugang balita lokal, tubtub pa lang sa pagsaway ang mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental sa mga wala nagasuksok sang face mask kag wala nag-obserbar sa physical distancing. Sunod kay NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia, wala sang ordenansa ang mga local government unit o kung LGU na nagamando sa pagdakop sa mga naglapas.
Nag-warning na lamang ang otoridad sa mga madakpan apang kung hindi magpati mapilitan man sila nga dalon sa estasyon sang kapulisan. Nibaluan ang probinsya sa Negros Occidental na paidalo man sa General Community Quarantine o kung GCQ sa paday nga pag-away sa misteryoso nga kagaw nga coronavirus disease o kung COVID-19. Ginaresto naman ang top 7 wanted person sa Hacienda Siding 2, Barangay 14, Ciudad San Victorias. Ang ginarestong kilala kay Christopher Huilla, 43 anyos, pumuli naman sa Barangay 10 sa mga syudad. Ang mandamiento de aresto ang ginpapanaong ni Honorable Judge Dina Dal Tiongson Trosyo, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 40 sa syudad sa Silay. Si Huilla nagpakatuman sa kaso ng sexual abuse, kagang korte nagmando nga magbayad sa 180,000 pesos para sa temporaryo kailwayan bilang piyansa. Ang suspesado preso na karon sa custodial facility sa Victoria sa PNP. Ginserbehan sang mandamiento de aresto ang isa ka 58 anyos nga lalaki sa Sitio Hinwaan, Barangay Magalyon, Cadre, Banwasang Moises Padilla. Ang suspect ang ginkilala kay Josephine Sase, nagapuyo sa amuman nga barangay. Si Sase ang ginpapanaugan sa warrant of arrest ni Honorable Judge Cyclamen Gison Fernandez, presiding judge sa Regional Court Branch 63, La Carlota City sa kaso nga child abuse. Ang korte nagmando sa suspect nga magbayad sang 80,000 pesos nga piyansa sa temporaryo nga kahilwayan. Si Sase ang preso karon sa custodial facility sang Moises Padilla, PNP. Nadakpa naman ang duha ka mga persona nga nagabulang dira sa may Hacienda Dapdap, Barangay Tortosa, Banwasang Manapla sa atong Domingo sang Udto. Ang mga nadakpan ginikilala nga Santa Giovanni de la Rupay, 55 anyos, kag Oliver Carpio, 38 anyos, tanan tungluyo sa amuman nga barangay. Nadakpan sa akto ang mga nga nagabulang sa pihak nga ginadumili ini. Nakumpiskar sa mga nadakpan ng isa ka patay inugbulang nga manok kag sumuman ang bulang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original ni nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas samtang padayon ng imo nga pagkuskos. Safe ini mga ka-aksyon, bukod wala ini sang chemical component. Magluwas diri, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman nga mga nagapangapebla, ginarekomendar naton sa inyo ang black coffee. Kag kung black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang ako nga ginarekomendar sa inyo. Amo lang ni ang black coffee in the market nga himay ara iya nga mangosteen. Tika ba naman kamo sa mga benepisyo sang mangosteen sa aton sini ikaayong lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nagapanubo ini sang risgo naton nga magka-Alzheimer's disease, Parkinson's disease, diabetes, maayo pa ni siya sa aton atay, nami pa ni siya sa aton nga weight loss. No, kay nagatinlo pa sa aton nga tinae, likaw kita sa colon cancer. Nagahapos ang aton pagpagwa sang higko sa aton sini nga lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart kay iban pa nga outlet. Tilayoblan ninyo, butangi sa ininit ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, ang aroma puwerte kahamot, makaping kape kagid kon imo nga mahaklo ang aroma sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. Mga barangay officials nga nagapatubang sang kaso kriminal bangod sa SAP, naglambot na sa 134. Samtang kapin 160 ka mga pasyente sa Pilipinas nakigbahin sa COVID-19 Solidarity Trial sang World Health Organization. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso. So, nakahibalo ka mo bala nga sa sininga panahon man, importante gid ang aton nga ikaayong lawas. Sagod malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Santhone Plus Gold. Ang Santhone Plus Gold, mga ka-aksyon, mas ginpa improve kag mas epektibo na. Bawod mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, nga mo nga mas epektibo nga mangkabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Santhone Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20, detalya na sang mga balita nasyonal. Nagsaka na sa 134 ang kadamuon sa mga barangay officials ang nagapangatubang sa kaso kriminal sa Prosecutor's Office ng DOJ bangod sa kinaligar irregularidad sa pagpatuman sa Social Amelioration Program. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, nagadamo ang tao nga nagapalapit sa otoridad para mag-file sa reklamo batok sa ilang opisyal sang barangay nga ginaligar may anomalya sa SAP payout. Sadtong Mayo 20, kapin 42 ka mga barangay officials ang napasakaan sang kaso sang PNP-CIDG, kagini sa karon ang nagsaka na sa 134. Nagakatingala si Anyo kung paano nakuha sa mga nagapang into nga barangay officials nga magpangawat kag huwaan sang ayuda ang mga pigado. Sunod sa DILG, may siyampa ka kaso iga-file sa masunod nga may nadlaw kasunod nga ginapadasig na sang PNP-CIDG ang case build-up sang 86 ka iban pa nga kaso. Gindayaw ni Anyo ang PNP-CIDG sa madasig nga pag-uyat sang tanan nga reklamo sang publiko angot sa Social Amelioration Program. Kapin sa 160 ka pasyente sa Pilipinas ang nagpakigbakin sa Solidarity Trial sang World Health Organization o kung WHO nga tuyo makapangita sang bulong para sa COVID-19. Sulo kay Presidente Rodrigo Duterte, 157 ang nag-intra sa clinical trial sa determine ang safety kag kaepektibo sa posible therapy sa pagpabulong sa COVID-19. Dugang pa ni Duterte, 24 ka mga hospital ang nag-intra sa inisyatibo nga sang WHO
kag 16 sa ila ang ginakabig nga actively participant patients. Una ang ginpahayag sang Department of Health nga kapin 500 ka pasyente nga Pinoy ang kinahanglanon para sa Solidarity Trial. Nadugangan man sang duha ka sites ang identify para sa clinical trials sang anti-flu drug nga Avigan. Ginpahayag naman sa Philippine Red Cross nga mahimo ini makapatigayon sang test tubtob 13% sa 13 kamilyon nga populasyon sang Metro Manila para sa COVID-19 detection sa sulod sang 83 ka adlaw sa tiyon nga madugangan sang machines ang mga laboratorio nga operational na sa riyon. Sulod kay PRC Chairman kag Senator Richard Gordon, target nila nga mapasaka sa 20,000 ka test kada adlaw agud nga malambot ang 13% o kun 1.5 milyones ka mga Pinoy ang mapaidalom sa test. Doon pa ni Gordon nga sa karon, yara sa 12,000 ka test kada adlaw mahimo nga mapatigayon sang PRC. Palayag pa ni Gordon, ginapaabot nga magabukas ang PRC sang dugang pa nga mga laboratorio sa Subic, Clark, Batangas kag Laguna. Aminado si Philippine Red Cross o PRC Chairman kag Senator Richard Gordon nga nasakitan ini matapos gin-question sang iya pareho man nga mass testing advocate kung nga agin pagasto ang isa ka miyembro sang Philippine Health Insurance Corporation nga nagpa-schedule para sa COVID-19 testing sa isa ka humanitarian organization. Sa virtual forum nga gin-host sang Foreign Correspondents Association of the Philippines, ginpahayag ni Dr. Mingita Padilla nga ang iyag nga driver ang ginpabayad sang 4,500 pesos sa magpa-schedule para sa COVID-19 testing sa PRC kag ginapanugyan nga proseso na lang personal ang pagpa-reimburse ang iya nagasto sa PhilHealth. Suno kaya Padilla na tingala ini sa natabo kag ginpangita kon sa diin nagkadto ang 100 milyones pesos na ginhatag nga advance sa PRC. Sa nakalambot kay Gordon ang pareho nga pamangkot ginpahayag sang senador nga ni dapat magkahisa si Padilla kag ginako nga nasakitan siya sa palayag sang doktor nga nakabato ng PRC sang 100 milyones pesos. Suno kay Gordon ang PhilHealth kag madambo pa nga mga opisyal sang gobyerno ang nagpangayo sang bulig sa ila para sa COVID-19 testing kag ang matuod may utang pa sa ila ang PhilHealth. Magabukas naman sang hotline ang Philippine Red Cross agud maging mahapos sa publiko nga makakuha sang ilang nga COVID-19 test results. Sunod kay PRC Chairman Senator Richard Gordon, magabutang siya sang 30 ka mga persona nga mo magabaton sang tawag sang luyag nga magkuha sila nga test result. Duga pa ni Gordon nga ang obligasyon sa iga-asahan nga personnel amo lang ang pagsabat kun bala positibo kun hindi ang nagtawag apang kun magpakayo pa sang papel nga ginasad sa test results may yara na ini sang bayad. Palayag pa ni Gordon nga ginhimo nilang plano matapos na diskubre ang problema angot sa pag-release ng resulta sa mga ahensya sa gobyerno nga ginapasahan sa impormasyon sa PRC. Nadugangan sa 74 ka recovery sa COVID-19 ang Pilipinas sa records ng Department of Health. Yara na sa 3,323 ang kabilugan nga nakarecover sa Balatian. Nagsaka naman sa 14,319 ang kabilugan sa kumpirmado nga kaso matapos nadugangan sa 274 nga record sa NCR nga 171, Region 7 nga may 70 kag 43 sa iban pang rehiyon. Yara naman sa 873 ang death toll matapos nadugangan sang 5 nga nagkalamatay. Gina-insist na naman ni Iloilo Representative Janet Garin nga kinahanglan ipaidalom sa COVID-19 testing sa mga employers ang ilang magabalik sa trabaho nga mga empleyado agud masiguro nga hilway sa virus. Sunod kay Garin sa piyak nga 40 tubtob 50% sa mga COVID-19 patients ang asymptomatic. Ang kadamuon sang virus nga sila lawas ang tama nakataas bisan sa ika-2 o ika-3 nga adlaw antes pa magbatyag sa sintomas sa ika-7 tubtob ika-14 ka adlaw nga infection. Doon pa ni Garin, 80% sang actual symptomatic patients ang ginakabig nga mildly asymptomatic o kung wala sang manibatyagan nga sintomas ang masakit. Una dirigin pahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga ang mga empleyado hindi na kinahanglan nga magpaidalom sa COVID-19 testing sa ilang pagbalik sa trabaho, magluwas lamang sa mga may sintomas na nga daan. Gintawag ni Senator Francis Pangilinan nga overdue decision na nga dapat himuon sang Malacañang ang pag-ilis kay Health Secretary Francisco Duque III. Ini ang reaksyon sang senador matapos nagwa ang report nga nagapangita si Presidente Rodrigo Duterte sang ibulos kay Duque. Suro kay Pangilinan kung matuod gid man mas maayo na lamang nga ulihi ikumparar nga wala na gid sang himuon tuod sa una pa lang nga semana sa bulan sang Pebrero o kung malapit 4 ka bulan na sa Senate Health Committee hearing makapila na ka beses niya na mensyonar ang failure of leadership.
Dugo pa ni Pangilinan, nakita na sa publiko nga nagakatulod ang Department of Health sa pagsulod sa mga Chinese national tungod wala sang contact tracing, wala sa nagakaigo nga kagamitan sa frontliners, kag wala sang preparasyon. Palayag pa sang senador nga kung ilisan gidman dapat wala sang lain nga motibo kag sarang makapatuman sa inisyatibo sang gobyerno. Ginsulit sa Malacanang ang panindugan nga magdepende kay Presidente Rodrigo Duterte ang desisyon kung ilisan o kung hindi si Health Secretary Francisco Duque III. Inireaksyon sa Malacanang matapos nagwa ang report sa isa ka pamantalaan nga nagapangita ng Presidente sang ibulos kay Duque. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga magadepende kay Duterte ang tanahan tungod anuman nga oras mahimo niya makakas ang sinuman nga cabinet member kung madulaan na inisang pagsalig. Si Duque ang ginpagkamalaot matapos ginpalayag nga ang Pilipinas ang nag-eksperyensya na sa ikaduha nga wave sang COVID-19 infection nga sang ulihi iyaman nga ginklaro. 144 ka mga convicts ang ginatagan sang parole bilang inisyatibo sang gobyerno agud mga decongest ang detention facilities sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sa weekly report sang Kongreso, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga 144 ka convicts ang ginatagan sang parole sadtong Mayo 15. Suno pa sa Presidente nga may 653 pa ka pending applications ang ginaproseso para sa parole. Una ginpahayag sang Department of Justice nga ang mga ginatagan sang parole ang magapaydalom sa quarantine facility sa ilatag sa ka penal farm kag colony antis pagwaon. Plano naman sa gobyerno nga magbukas ang dugang nga ports of entry para sa mga repatriates bilang preparasyon sa posible pagdagsa sang 42,000 ka mga Filipino migrant workers karon nga bulan sang Mayo kag sa bulan sang Hunyo. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang pagbukas ang dugang nga puerto makabulig para sa pag-decentralize sa proseso sang repatriates. Duha pa ni Vergere, plano sang National Task Force for Implementation nga i-decentralize ang pagbaton sa OFW sa kung hindi na mangin problema ang yara tanan sa Manila kag pagkatapos papaulion pa. Palayag pa ni Vergere nga magabukas ang gobyerno sa mga puerto sa highly urbanized areas nga mayara sang ikasarang nga mag-house sang repatriates. Kag sa katapusan nga balita national, patay ang sekretarya ni Cabatu City Mayor Francis Cynthia Guiani Sayadi matapos ginlothang aga sang Mayo 25, 2020. Ang biktima ang ginkilala kay Anisito Boy Rasalan. Sunod sa report, nagapamahaw sa isa ka karinderya si Rasalan nga nahamtang sa Notre Dame Avenue sang ginlothang sang wala pa makilalaan nga suspect. Sunod kay City Administrator Dr. Danda Juanday, giningagaw pa nga madala sa hospital ang biktima apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Madumduman si Rasalan ang nakasurvive sa isa ka shooting incident sa tuong tuig 2015. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi man magkalipat nga mag-inuman sang CL-Pito-Pito. Kaya man ang CL-Pito-Pito, ang may 26 mg ng vitamin C, kagabulig inipabaskog sang aton nga immune system. Mga ka-aksyon, likawan naton ang nagabaligya house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral o kon plastic bottle o kon ang lapad bottle. Para sigurado kag garantisado, magdiretso baka sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Kag available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Inyong imamatiya natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,